Welcome to Heart Stories with Kuya Pipo. Kawiner, welcome back in our Heart Stories. Kabod-gabon si Kuya Bibo sa 107.9 Win Radio Iloilo. Sa subong hapon, Kawiner, ari na suguran na sa pagbasa ang kasaysayan naging padala sa ato ni Macy Sangpototan. Although kapila na kabeses nung we got a letter sender from Pototan. Thank you so much sa inyo sining padayon nga pagpamati kag pagsalig sa Heart Stories sa Win Radio. Kuya Bibo, maayong hapon sa imo kag sa tanan nga tagpalamati sa Win Radio. Tawag lang ako kay Macy, taga Pototan, kag nagatrabaho na diri sa city. Abi mo mala kuya, medyo kilala na ako sadto sa eskwelahan pa lang, no, halin sang una. Kay mine, permi gid ako ya ginakuha nga muse. Gani mahambal ko gid nga gwapa ako. Sana all gwapa, no? Mapapasana all yung ating mga listeners sa iyo, Macy, no? Anyway, damo man gani ang nagapangaluyag sa akon halin sang high school pa ako. Pero nakanobya na ako sang second year college na Kuya Bibo. Schoolmate kami sa naging first boyfriend ko nga si Glenn. Pero mga sobra isa lang katuig ang amon nga nangin relasyon kag nakipag-break ako sa iya. Guwapo man tani si Glenn. Gani, ginsunlog-sunlog man lang kami kay bagay gid kuno kami nga duha. Mga guwapo kag guwapa kuno kami. Sana all gid yan, no? Kawiner? Well, sa sulod sang amon nga relasyon, napakilala ko naman si Glenn sa akon pamilya. Fiesta sa amon sang time nga ato nga nakalagaw si Glenn sa balay. Kaupod sa mga friends namon sa school. Wala gid masyado natutukan sa amon balay si Glenn sa tungation bangod busy sa balay kay man madamo gid kami sang bisita. Pero nakamuno sanday mama nga okay gid kuno si Glenn. Ang naging nobyo ko, kay guwapo na, mabuot pa kag dumasaligan ko nung itsura. Wala man sang special gid sa akon first boyfriend. Mahambal ko nga happy man ako nga kaupod si Glenn. Pero mas gusto ko lang siya nga maging abyan. Friends, kumbaga, doa mo lang na ang pagtanaw ko sa iya. Kag hindi ko man siya gani ma-consider as first love ko gani nakigbulag ako. Nga wala gid sang konkreto nga rason sadto nga time. Basta hambal ko, gusto ko friends lang kami. After ko nakipag-break kay Glenn, Kuya Bibo, nagtutok na ako sa akon nga pag-eskwela. Tub-tub, nakagraduate ako kag nakapangita man dayon sang obra. Pero wala na ako naka-nobyo sadto. You're listening on Heart Stories, a music and heart billionaire. Subscribe now. You're on Heart Stories. Kaupod-gabo si Kuya Bibo sa 107.9 Win Radio Iloilo. And now, sa kasugpon sang sulat ni Macy. 4 years na ako sa akon ginaubrahan, Kuya Bibo. Medyo busy gid ang akon nga schedule. Bangod sa trabaho,
Kag wala gid ako sang time nga maglagaw-lagaw upod sa akon mga coworkers. Kay man, nagahingagaw ako yung permi pauli sa amon. Kag maski kung magplan man sila like may mga holidays or long weekend break, naga-adventure trip sila sa iban nga mga lugar kag parte sang Pilipinas. Ako, mas gina-prefer ko na lang nga magpahuway sa balay. Pero one time, nakamuno si mama kung wala pa sa gihapon ako kuno pakilala sa ila sang bag-o ko nga boyfriend. Base kuno ginahulat ko pa si Glenn nga sa pagkabalo namon, nagatrabaho na sa Dubai. Nagkadlaw na lang ako sang ginsingganan ko si mama nga may bago na nga girlfriend si Glenn. Kag friends lang gid kami. Actually, kuya, 26 years old pa lang ako sang time nga to, pero the feeling iya ni mama kag ni papa ko, dumanog laon na kuya. Kay di, wala na daw ako liwat nakapakilala pa sa ila sang boyfriend. Maski gani manog pangaluyag, daw ay sila sa may nahibalaan ko no. Nga kagwapa man sa akon. Katalaka kisai kay ti, pero may nila ginaliwat-liwat nga wala ako boyfriend. Kagbase ko nung maglaon ako kagkasayang sang akon nga kagwapa. Sana all gidya ka winner no? Dugangan pa sa pakaisa ko nga si Jen. Nga halos permi na lang may mga ginapatigayon sa akon. Kay kanugon ko no, amo na gani, sang akon ko no nga beauty, nga base malaon ako kuno kag hindi ko makita nga akon niya kaliwat. Wala na lang ako permi nagasabat para hindi na maglawig pa ang istorya kay natak-an ako. Sala ko balay na kuya nga wala ko pa nakita ang akon nga Mr. Right. Pero wala gid dyan naguntat si Jen sa pagsinabad sa akon permi about sa boyfriend nga issue nga ina. Isa sadto ka adlaw, excited gid siya nga nagkadto sa balay. Para hagaron ako nga malagaw kami kuno sa Manila. Sa Tagaytay. Though kami mastay. Kag sagot nila sang boyfriend niya nga bag-unaog kay Siman ina si Mike ang iya nga boyfriend. Kag sila na kunong bala sa gastos. Balaan mo, kun nga updon pa nila ako kuya, kay syempre, para may patigayon na naman. Kag, ang best friend ni Mike nga si Kyle, nga maupod man kuno sa vacation. Tamaan gid kakulit sa pakaisa ko kuya. Grabe nga mga padihot niya nga magka-boyfriend ako. Gani sa ulihi na pahuon naman ako. Nga magupod sa ila. Kag sa pensar ko, needed ko man nga mag-unwind sa stress sa amon opisina. Kag base pa man lang nga magustuhan ko man ang Kyle nga ina nga gusto nila ipatigayon sa akon ni Mike. You're listening on Heart Stories, a music and heart billionaire. Subscribe now. Kawinner, welcome back sa Heart Stories. Kaupod nga ba si Kuya Bibo sa 107.9 Win Radio Iloilo. Padayon na tayo pagbasa sa Heart Story nga ginpadala sa aton ni Maisie. Sa pagbadayon ko, siling niya diri Kuya Bibo, nadayon kag nangin masadya ang amon nga vacation sa Manila. Kag nakilala ko man si Kyle. Ang ginapatigayon sa pakaisa ko kag sang iya nga boyfriend. Si Kyle isa man siya kasiman. Kag kaupod siya panaog ni Mike, ang boyfriend ni Jen. Kag syempre gwapo man si Kyle.
Pero, nga abala Kuya Bibo nga, daw wala ako nabatyagan. Or nga abala Kuya Bibo nga, wala ako may nabatyagan nga, spark man lang. Nasubuan ako mamensar nga basi. May problema sa akon. Nga daw wala pagid ako may naluyagan sa subong. Kay Kyle, maski gamay nga kilig. Duwa ay gid Kuya Bibs. Ano man, malaon na gid man ako. Kag, dito, ginprangka ko na nga daan si Kyle. Nga sa subong, friends lang kami. Kag pakadto pa lang kami sa Manila, sadto. Kag ginrespeto man niya ang akon nga desisyon. Importante kuno para sa iya nga magkilalahay man kami tani anay. Happy man gihapon ang amon nga paglagaw didto sa Tagaytay. Kag tungod may trabaho ako diri, hasta lang ako weekend sa ila kuya. Kag sila nagpabilin, kag nauna ako nga magpauli sa Iloilo. Kag sa akon biyahe papuli Kuya Bibo. Sa eroplano, do medyo may kulba ako nga nabatyagan. While nangamuyo na lang ako kuya sang amon nga safe nga travel. Kag samtang nagapungko na ako, kag nagahulat na kami nga makasettle naman ang iban nga mga pasahero. May nagpungko sa tupad ko. Sa kaiping nga seat number nga ginapungkuan ko kag isa ka lalaki. Ambot Kuya Bibo, pero daw nakuha gid ang atensyon ko sang kahumot sang iya sini nga perfume. Gani, wala ko gid napungga ng akon kaugalingon nga magbalikid sa iya para tulukon siya. Sa pagtulok ko, do kapamilyar sang face sang lalaki nga ini. Gani do nagtinirang akon nga pagtanaw sa iya kay ginatry ko gid nga i-recall kung diin ko siya na meet dati. Apa nga lalaki, nagyuhom na lang sa akon Kuya Bibo, nga daw kaangay nga kilala niya ako. Kag sa ulihi, nagpakilala siya nga siya kuno si Adrian. Kag nagpamangkot sa pangalan ko, di ba ikaw si Macy? Hambal niya, schoolmate kuno kami sang college. Kag permin na niya ako makita sang una sa campus. Bangod santo, nakampante ako sa amon nga travel pauli kay ang tupad ko, schoolmate ko gali dati, kag kilala niya ako. Kag bangod, nawili man si Adrian sang istorya kag magpakadlaw, waay na namon na mulalungan. Naglapag na ang eroplano diri sa Iloilo Airport. Kag sang nakalapag na kami sa Iloilo, kag bago kami nga magbulaganay, ginpangayo ni Adrian ang akon nga cellphone number. Gani, dito na nagsugod ang tanan kag nasundan pagid ang amon nga pagkitaay diri sa Iloilo. You're listening on Heart Stories, a music and heart billionaire. Subscribe now. Welcome back sa Heart Stories. Gabod-gabod si Kuya Bibo sa 107.9 Win Radio Iloilo. Kawiner, ara pa kamuda, pamati pa sa sinigang mga tinion. Well, padayunon ta ang kasugpon. Kagatapusan nga bahin sang sulat ni Macy. Amoy to Kuya Bibo ang sugod sang amon nga pag-abyanay ni Adrian. Tubtob nangin kami sa sulod sang masobra duha ka bulan niya nga pagpalapangaluyag. Mabuot gid katama si Adrian kuya. Responsable kag mapinalanggaon.
Wala ka gid sang isaway sa akon nga nobyo. Ako naman, palangga ko man siya katama, gani, ginpakilala ko naman siya sa akon nga pamilya. Kag sa pagpakilala ko sa iya, amo ini ang dako ko nga problema, tubtub subong kuya. Kay man, hindi gid boto ang akon nga pamilya bangod sa isa lang ka problema. Kag big issue gid ini para sa ila. Nga hindi kuno kami bagay ni Adrian. Kauluya man ang balon kuya kag do ka basi mahambal ka mo nga feeling na ako katama. Kay gwapa kuno ako katama para kay Adrian. Para sa akon pamilya, do hindi gid sila magsugot kay Adrian bangod sa iya nga itsura. Actually, nainit ako sa akon mga ginikanan. Kay bisan harap-harapan, ginapakita gid nila nga disgusto sila kay Adrian, Kuya Bibo. Sa subong, kuya 3 years na ang amon nga relasyon. Kag plano naman namon nga magpakasal. Wala ko gali mahambal. Si Adrian that time, sang kasakay ko siya sa eroplano, bago man siya abot halin sa barko, kag isa man siya kasiman. Actually, nagasunggod ako sa ila ni mama. Nga sang una, sang wala pa ako sa nobyo, daw halos itulod nila ako sa ila mga kilala nga lalaki. Pero subong nga nakilala ko na ang lalaki nga luyag ko makaubod sa kabuhi. Balabagan nila, bangod sa panlabas lang nga aspeto ang ilang ginatanaw. Pero ang kamaayo ni Adrian, hindi nila makitaan. Hindi ko gid mabatas nga bulagan si Adrian maski amo ini ang ilang nga gusto. Bangod lang sa amo sina nga issue. Pero ang concern ko, kay daw wala gid siya ginapakitaan sang acceptance sang akon nga family. Kag sa tuod, ginakumbinsi pa nila ako gani nga asta subong nga mangita man tani sang iban. Inang medyo kuno nagabagay man sa akon. Medyo mabatyagan ko man nga nagaka-offend si Adrian sa ila treatment. Pero nagatry gid nga makuha ang ilang nga suporta sa amon nga relasyon. Kuya, amo lang na ang akon nga problema pero nagaka-bother man ako sang ginadulot sini nga pressure sa akon. Do nagakaipit ako sa gugma kag sa kagustuhan sang akon sining nga pamilya nga makigbulag. Nga para sa akon, hindi man karason-rason ang ilang nga kagustuhan para bayaan ko ang lalaki nga ginapalangga ko. Amo lang ina ang gusto kong ipautwas Kuya Bibo. Kag salamat sa imo pagbasa sang akon nga heart story. Nalingaw gid ako nga magpamati taga-adlaw man sang imo nga programa. Gani nainganyo man ako nga isulat ang ining akon nga heart story para sa inyo tanan. Madamo gid nga salamat. You're listening on Heart Stories, on Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Ka-winner, welcome back sa ating Heart Stories. Diri sa Win Radio 107.9. Kaupad ka si Kuya Bibo kag para na sa akong thoughts on the matter. And Macy, going back sa imo siniyang problema, ba mo natuod, no? Kung pwede lang nga makapangita ka sang lalaki tani nga gwapo na, may yemen pa, tapos mabuot pa,
Tapos, ara gid ang tanan-tanan sa iya. Pero do ka, ano man no, do ka budlay, pangitaon ko naman ng klase sang lalaki ang mangin standard sa imo sining nga parents, no? Pero ako nagapati nga ang mga ginikanan ang ginaspirar na nila permi is ang makapamaayo man sa aton. But then, para sa akon, Macy, ikaw man na yung makig-upod sa tao. Besides, kung dira kaya happy, wala na sila yung mahimo, no? Pero, maayo gidya nga makuha mo man ang blessings o ang basbas sa imong sining parents, sa imong nga family. Siguro mambal ko lang padayuna lang nga ipakita sa ilang ang inyong nga kaayo, no, sang boyfriend mo. Ang inyo lubos nga kagustuhan nga makaupod ang isa kag isa. Kag maayo ang inyo sining nga relasyon. Hindi ka mo makapalain sa isa kag isa, no? Maayo nga tawo inang si Adrian, no? Padayuna lang sa pagpakita sa ila. And sa dalayon, sigurado ginaya makita man nila. They will see nga siya or nga siya ang ginpili mo nga makaupod tungod maayo siya nga lalaki nga mangin kaupod mo kag katuwang tubtob sa katubtuban or sa palaabuton, no? Amo na ako no ang true love. Hindi na ya judgmental. True love, kayang matuod-tuod nga kaayos ang tao ang nakita mo sa imo nga boyfriend. Kagabay, ay na nga kaayo nga nakita mo sa boyfriend mo, apisar nga ang balonto na lang kaya mo nang ginahambal nila nga do waay gimbugayan man sa itsura, pero tanan man kita may itsura, no? May itsura gani buli isang baso. Muna bala, kung ano nakita mo nga kaayo, kag anong naluyagan mo sa lalaki nga ina, kabay, nga sa dalalayon, may pakita mo man ina sa imo sini nga parents, sa imo nga family. And seriously, kagamay lang na iya nga issue, kag rason para mag-surrender ka. Anhon mo ang guwapo, kag artistahon ang itsura. Kung adlaw-adlaw ka man yung ginatagaan sang konsumisyon, di ba la? Agree si Mikay sa akon sining nga ginahambal, no? Mas maayo na lang yang mga kaangay namon nga hindi gwapo pero sincero. Pag-abot sa pangabuhi, pag-abot sa babae nga ginapakamahal namon. Ginadala ko daon ko galingon kay way man tayo gimbugayan mo, Macy. Ina ba lang imuon ka Reyna sa panimalay kag sa pangabuhi nyo nga pagatukudon nyo muna yung mga dapat nga lalaki nga pilion kag suportahan sa inyo sining nga pamilya. And eventually, makita man ina sa family mo ang kaayo ni Adrian. And believe me, ang kaayos ang tao ang mas magapang ibabaw kaysa sa itsura. Nga hindi mo man makitaan sang maayo nga pamatasan kag sinseridad. Padayon na lang, no? Ipakita sila nga happy ka sa relasyon ngay na. Kag good influence ka mo sa isa kag isa, no? Kay siguradong makuha nyo gid ang ila sini nga suporta. Ti, amo na mo, hambal ko ang ginikanan, ang handom man lang na nila nga makapamaayo man tani sa aton. Pero kabay pa makita nila ang kaayuhan mo sa pagpili isang maayo nga tawo nga para sa imo nga gusto mo makaupod tubtubsan o kag ina si Adrian. So nothing to worry about. Ang inyo gugma ang magapangibabaw sigurado ako. Sa ulihi, mabaton gid nila kag masuportahan ang inyong relasyon. Kung padayon ng nila nga makita nga malipayon kamo sa poder sang isa kag isa, no? Kag kontento kamo sa isa kag isa. For now, keep that love alive. Nga mag-radiate sa ilang happiness kag ang true love ngayon nga nabatyagan nyo nga mabatyagan nila. For them to fully give their support and acceptance sa inyong relasyon. Because deserve nyo ina nga suportahan nila kag mangin malipayon nga wala sa mga what ifs nga ginapangatubang sa subong. So for now, God bless your relationship
Kag kamay, makuha nyo ng basbas sang imo sining nga ginikanan kag pamilya. Salamat Macy for sharing your story sa aton nga programa diri sa Win Radio. Brought to you by Music and Heart Billionaire. Don't forget to like and subscribe.